Balita National, Senadora Grace Poe magapatigay ng investigasyon nagot sa problema sa traffic control system sa pungsod. Masobra 2,600 nga mapasaway nga pulis na papanaugan penalidad kag dismissal. Sa aton sini balita ay sa lakat sang panahon. Ang troughs ang low pressure area nag-apekto karon sa Visayas kag Mindanao. Ang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa Luzon. Ang western Visayas lakip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod ang mangin magal-umo ng kalangitan nga may pag-ulan bangod sa LPA. Kasalangan tugtong mabasko gayop sang hangin gikan na sidlangan na padulong namin na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan tugtong mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6 kung mga butlak las 6 karon nga aga, magatunod naman las 5:38 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tugtog sa 30 degrees Celsius. Samtang sa latest update sa ato sa nilakat sang panahon, ang pag-asa as of 5:36 kung las 6:36 karon nga aga, Martes, Enero 3, ang nagpapanaog sa ginatawag rainfall advisory. Ang mga apektado nga mga lugar amo ang masunod: Negros Occidental, Guimaras kag Iloilo. Action Radio Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak na ang alas 6. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Na-recover ang 3 ka bangkay sa suba nga sakop sa sitio Apyay sa barangay Gimbalaon, siyudad sa Silay sa atong Disyembre 31. Suno ka Police Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca, ang hepe sa Silay City PNP. Isa sa mga bangkay ang yara na sa advanced state of decomposition, samtang ang duha mga tulan lamang. Lunsay mga lalaki ang mga biktima, apang wala pa sang identity, mangud nga wala sa mga IDs nga na-recover. Duha pa ni De Roca ang duha ka mga bangkay, ang duha ka mga kalabera ang mahimo tagbong sa among taytay, binula na ang nakaligad. Samtang ang bangkay naman nga yara na sa state of decomposition ang ginabuhi sa suba sa atong Disyembre 26 pasado las 11 ang takna sang gabi. Nagapanangan pa ang pagkilala sa kapulisan sa mga naghimo sa sining krimen, labi na sa 3 ka mga lalaki nga ginaligar amo ang nagtagbong sa sining nga mga bangkay. Nagakahangawa naman ang residente o kung mga residente sang Sitio Apyay, Barangay Gimbalaon, siyudad sang Silay matapos na diskobrehan nga may 3 kumabangkay nga gintagbong sa suba malapit sa mga panimalay. Sino kay alias Junjun, 34 anyos, isa sa mga nakadiskobre sa krimen, sumugod sang personal sini nga nakita ang natabo sa tong Disyembre 26, nakabatsyag na sila sang kakulba para sa ilang nga seguridad. Siya man mismo ang nakadiskobre nga bangkay ang ginhaboy sa mga suspect matapos sini personal ang ginkaduan ang lugar. Dugang pa niya Junjun sa kadugayon nila nga pagtiner sa among lugar, amo ini ang pinakaunang nga tion nga natabo ang amo nga insidente. Nagahingyo man ang mga residente sa Sitio Apyay sa Barangay Gimbalaon nga tagan sang pagtamod ang diskobrehan nga krimen sa ila nga lugar. Sa mga duwa pa naton nga mga balita lokal, nagapati naman ang Silay PNP nga mahimo isa lang ka grupo ang responsable sa pagtagbong sang 3 ka mga bangkay sa Sitio Apyay, Barangay Gimbalaon sa siyudad sang Silay. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca,
May nakita nga higot sang manok sa sulod sang sako sa diin nasapwan ang mga bangkay kag tulan sang wala pa makilala nga mga kalalakinan. Ginako naman sa kapulisan nga mabudlay ang pagkilala sa mga biktima, bangod nga mga kalabira na lamang ang duwa samtang nagakaagnas na ang ulihing nga bangkay ang ginbilin. Blanco pa man ang kapulisan sa motibo sa likod sang krimen. Samtang ginlubong na sa kapulisan ang bangkay, subong man ang mga kalabira. Initial investigation sa nato sa investigator ta daw gindigli na to siya sa kanya pag siya na-recover. Yes, sir. Pero yung bangkay, sir, state of decomposition na. Yes, sir. Sir. Sa mga 1 week na siguro. Si Lieutenant Colonel Mark Anthony De Roca sang Silay PNP. Kag sa iban nga balita lokal, 14 ka mga firecracker-related incidents na record sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO halin sa nagligan nga tuig 2022 tubtub Enero 1, 2023. Sa datos sang NOCPO, duha ang pilason bangod sa boga kag whistle bomb sa syudad sang Bago sa diin isa diri ang minor de edad samtang isa naman isa ka tricycle driver. Duha man ang na-record nga kaso may angot sa palupok sa syudad sang Kabankalan sa tuig Enero 1 sa diin ang isa ka minor de edad ang nakaangkon sang pila sa kamot kag ang isa ka lalaki na lukpan sang palupok sa lawas. May duha man ka mga minor de edad nga pilason sa syudad sang Cadiz matapos naman nga nalukpan sang candle bomb kag triangulo. Samtang may tag-isa naman ka kaso may angot sa palupok nga nagluntad sa banwas sang Isabela, Candoni, Hinubaan, Valladolid, Ibi Magalona, Binalbagan, syudad sang Victorias kag syudad sang Sagay. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judesis Catalogo, 7 ka mga firecracker-related incidents ang nagluntad sang bagong tuig sa diin, anom sa 7 ka mabiktima ang minor de edad. Sa piyak sinigin pahag ni Catalogo ini ang pinakamanubo nga record nga kaso sang firecracker-related incidents sa probinsya sang Negros Occidental. Nagnubo man ang porsyento sang nalitan ng mga persona sa pagsugalaw sang bagong tuig ikumparar sang tilikdan nga tuig. Sunod ka Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, PIO sa Bacolod City Police Office, inibangod sa pagtaas ang presyo sang palupok nga nagdangat sa sobra kung mga 20% ang ginsaka, rason nga wala nag-usik pa sang kwarta ang iban nga pumuluyo kundi naglantaw na lang sa mga fireworks display. Wala man sang record nga na biktima sang stray bullet sa siyudad sang Bacolod. Naimaluan nga 3 lang ang record sang BCPO nga biktima sang palupok kag lunsay mga minor injuries. Nagalao man ang BCPO nga mga pabilin nga disiplinado ang tanan nga mga gun holders. Nangin generally peaceful naman ang pagsugalaw sang bagong tuig sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judesis Catalogo, 3 lamang ka mga stabbing incidents kay isa ka shooting incidents ang opisyal nga record sang Desyembre 31, 2022 tubtub Enero 1, 2023. Pagpathag ni Catalogo, mayoriyas nga sa kaso ang involbado ang mga hubog kag minor injuries ang naangkon sang mga biktima. Nagapati si Catalogo nga ang temporaryo nga ako ng temprano nga preparasyon sang NOCPO kag ang wala untat information drive ang nakabulig sa pagpabilin sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ang datos nagapakita man nga nagnubo ang crime statistics sa pagsugalos ng bagong tuig, apang aminado naman si Catalogo nga madamo ang nagluntad nga aksidente. Sa karon wala sang na-record nga kaso sa indiscriminate firing sa probinsya sang Negros Occidental. Natupok naman sa kalayo ang isa ka balay nga ginarentahan sa isa ka senior citizen sa Glendale Subdivision sa Barangay Granada sa siyudad sa Bacolod, Las 9 ang takna kagabi Enero 2. Ginkilala ang tenant kasi Godofredo Peña, 75 anyos, kag residente sa amuman nga barangay. Suno kay alias Jane ang hinablos ang biktima nga mga duwa na ka oras nga nag-brown out sa ila gani nagsindi ang biktima sang kandila kag ini ang natulugan. Sa panaysayon sa makaingod balay ni Peña, nga nabatyaga na lang sininga nasunog ng balay sang siya ang napasok sang kalayo, rason nga nagkamang na lang ini pagwa sa balay bangod maginabatyag pa ini nga arthritis. Palayag ni Jane nga may 3 ka kabataan ng biktima, apang wala ini sang upod sa ginaistaran nga balay bangod gusto sininga magsiparar o kung mag-isahanon. Dugang pa sang mga pumuluyo nga madamo sang libro sa sulod sang balay sang biktima, rason nga marasing man ang pagdako o paglaptas sang kalayo. Nakaangko naman sa pila sang biktima sa tuo sa likod sang ulo kag braso nga parte sang ang
nga gilaon man ginatagan first aid sang rescue team sa karong paraan pang investigasyon sa makatapos ang Bureau of Air Protection angot sa nagluntad nga sunog. Patay na sang nasapuan ang 74 anyos nga lalaki sa idalom sa nga Taytay sa Purok Maninihon, Barangay Panukoy, Syudad sa Bacolod. Ang napatay ginklala kay Oscar Tan, residente sang Barangay Tangob sa amuman nga syudad. Suno kay Teresa Billones, pakaisa sang biktima. Ulihisin nga nakita si Tan taknal 5:30 sang hapon sang Domingo nga nagkadto sa fiesta sa Purok Maninihon 2 sa mga barangay. Dugang pa ni Billones nakita man sang iya pakaisa si Tan nga natulugan sa kilid sang Taytay ginapatihan niya nakainom. Las 6:30 sa aga Lunes, nasapuan sa mga nagalabay nga pumuluyo, si Tan sa sapa nga wala na sang kabuhi. Action Radio Philippines Standard Time, 11 minutos ang kaligad sa takna ng alas 6. Senadora Grace Poe magapatigaw ng investigasyon angot sa problema sa traffic control system sang pungsod. Samtang masobra 2,600 nga mapasaway nga pulis, napapanaugan penalidad kag dismissal. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo kaupod man ang Barangay Council sang barangay. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action tama yung agagid. Kamusta? Kamusta? Kag happy Tuesday, mga Yes. ka-aksyon. The January 3 kita. And maulan Ikatatlo pa lang adlaw sang bulan sang Enero. Ikatatlo pa lang Yes. adlaw sang tuig 2023. Kag maulanon, Action Boy. Maulanon ang panahon. Sa amon to ani baha na kita mo nga sus. Gani man ko no, siling ni Nani Q bala, Action Nani, sa ila kay gabaha man, taga tuhod ko niyo. Oo, mga baha to sa amon. Sa ila. Ginkuhan ko lang gani, ginlangoy ko lang gani kay para Wow. nakakuhan ko di. Nga ako gatulo-tulo ka pa kayo. Hala. Perte, no? Ang buo sang ulan gabi, perte gid.
Kabatsag kaway, way kabatsag ay. Of course, grabe ang ulan gidya na bati ako. Wala ga duwal kulo duwal ga unta taon buko sigurado baha gini sa pila ka mga area sa Bacolod mong. Amo ta patrol ta ba tanong ta na karon kay banda mo gid nga area sigurado gid ang nagtaas ng tubig, no? So sa aton dira ka mga ka-aksyon nga nagamonitor sa Facebook, please like, follow and share. Sa aton nga FB Live. Good morning dira sa inyo, no? Maulanon nga panahon. Sakay Doy Arthur, good morning dira. Ana Sinoro, maayong aga. Miss Jinky de Lagdon dira sa Phoenix, Arizona. Dako D, good morning man. Kay Ma'am Loing Melos, kag Melchor Melos. Miss Yvonne Bisher, sa Germany. No? Si Cecil Bikbek, watching from Orchids Upper o Barangay Binubuhan. Dante Makilan, maayong aga man sa imo. Happy New Year ha sa imo Miss Yvonne. Thank you gid for sharing sa aton nga FB Live. Dari kay sabad ni si ano? Ano naman ang gasabad? Si ni Look. Ha, dulo dia sa si ano man ngalan ni Zip ni Look naman. Kaya pag hindi nauntat yan, no? Kay Banta sa bala. dagin black ko na sa ha? Ano? Wala pa man, ara na. Kay i-remove mo pagid gali ano, mayara pagid siya i-remove pagid siya. Action Boy, good morning kay Miss Josephine Lacson. Hello, Miss J. How are Ay, you? Happy New Year, Miss J. Happy New Year. At kay Mr. Rodolfo Lacson. Yes. Kay Faustino Capilio Navarro Jr., no? Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning dira sa imo mare. Kay Pari Gilbert. Good morning. Melvin Piñafiel. Si Miss Josephine, dami na pa shoutout na eh. Si Cecil Bekbek, bala na Action Boy. Good morning ko no sa Yerbafa kag Puarba Association. Oo, good morning nanda sa inyo. Miss Teresa Linakayaw, good morning man. Si Miss Josephine, sino ni pa shoutout yaman? Si Sa Palo. Sapalo, Gayaban, Cuenca, Destacamento, Villarin, Lacson, ano mo basa? Shivhis. And the Marchi And families. yes, a very blessed Happy New Year to all. Okay. Kay Jobert Aliaga, good morning man. Gayo and Nekia family. Cecil Bekbek, kay Sally Magwad, Bebot Lisa Belyesa, Sang Orchid, good morning. Si Cristel Aligado, may aga, may update sa klase. Boss pa klase. Sa public school ha, ano ginapamangkot mo nga klase? Ano nga klase, Cristel? Oo, basi klase sa Madjong. Oh. Klase sa Madjong. Pero kung ginapamangkot mo, public school, buwas pang Ay klase. resume Boss na start. klase. Okay? Tikon sa college naman, Nakabalik sa college, kuwanti sa mga college nang Wi-Fi, enrollment, Wi-Fi. may I think enrollment next pa. week pa, no? Next week pa na guro ila. Pero, sa ano nga klase na pamangkot mo ni How? Ari ka pamangkot, pagin si Krisa, di pa sukat. Good morning, may klase pa? Wala pa. Sa 4 May pa. klase sa ano? May klase sa ano? Oo. Kung sa mga elementary ay buwas pa. Okay? Kung public Dili sa schools, Bacolod. buwas pa masugod. Okay, so sige. Huwag ka mong balansang maestra nyo, How? Ano na? Kay James Walter Balseda. Happy New Year. Good morning. Dra sa may barangay Lag-asan, Bago City. Morning. Good morning sa inyo. Basta ano ni sa man, basi kung ano ni sa ni Ma'am Balseda man. Basi bata ni sa ni Ma'am Balseda. Mga teacher namon sa una sa high school. Okay. So, Kay Stella Maricelis Chuatico, good morning man dra si mo Stel. Kag si Ma'am Vanessa Mayo, no? Good morning man. Kag Dr. Matt Mayo, no? Happy New Year dira sa inyo. Subong ni Attu na subong sa ila, no? Happy New Year sa inyo dira tanan sa Estados Unidos. Okay? Stand by na sa mga balita national. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa sa aton mga Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Mandoray. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Magapatigayon sang investigasyon si Senadora Grace Poe sa natabo nga problema sa traffic control system sa pungsod nga nag-apekto sa ginatos ka domestic kag international flights. Sa ginpagwa nga statement gipahig ni Poe, hatagan sang tiun nga mabalik sa normal ang flight operations kapag katapos sini magapatigayon siya sang pagpangusisa kag manduan ang natungdan nga magsumeter sang report sa nangin kabangdanan sang problema kag power outage. Sunod sa Senadora, steady naman ang supply ng kuryente sa power distributor nga Meralco. Ginalantaw ni Poe nga ang problema ang yara sa kaap kag sa ilang navigation equipment. Para sa Senadora, dapat mayara sang transparency kag accountability sa kaap matapos nga linibo ka mga tao ang nagadepende sa ila. Nabuligan ang 3,000 ka mga overseas Filipino workers sa OFW sa ilang rebooking flights matapos magluntad ang problema sa tuadlaw sa Domingo bangod sa technical issues nga naging rason sang nagsira ang Philippine airspace. Ginpahayag ni DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak kalabanan sa mga stranded OFWs ang natalana kung tani nga flights padulong sa Middle East kag iban pa nga Asian countries. Sunod kay Kakdak sa ila pag-isip mga 3,000 ang ila na assist kag nabuligan sa ilang rebooking kag tigay nga nakakuha sang ilang flights kahapon ni adlaw tubtob sa masunod nga duha kag 3 ka adlaw. Nibaluan nga masobra 280 ka mga flights ang kanselado o na delay sa New Year's Day sa record ang sang Civil Aviation Authority of the Philippines ang technical issues sa Philippine Air Traffic Management Center. Ginanunsyo naman sa Philippine National Police nga may masobra 2,600 ka pasaway nga pulis ang nagbaton sang penalidad lakip ng dismissal sa serbisyo sa 2022. Sunod kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, magluwas ang dismissal sa serbisyo, may mga pulis nga gin-suspend, gin-demote, wala sa sweldo kag gin-restrict sa ila unit. Sa datos gikan sa PNP Directorate for Personnel and Records Management, ang nasambit ng mga penalidad ang ginpapanaog sa mapasaway nga pulis bangod sa kaso administratibo nga ila ginapakatubang nga isa ini paglapas sa pagsulundan sang PNP sumungman ang ila pagkadalahig sa kriminal nga mga aktibidad. Sa mga ginpamatmatan 300 o 584 ang gindismiss sa serbisyo, 164 ang gindemote kag 1,225 ang ginsuspend.
Target sa karon sa pungsod Canada ang mas maayong nga relasyon sa Pilipinas kalakip ang pagtibong sang defense ties sa idalom sa Marcos administration matapos ngani ang nadagtaan sadto sang magpabutyag sang concern ng gobyerno sa Canada angot sa human rights violations sa kontrobersyal nga anti-drug campaign ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa briefing nga nagaplasta sa dako nga papel sa Indo-Pacific region, ginpahayag sa embahada sa Canada sa Manila nga parte sa ila pagtinguha amo nga mas mapaayo ang relasyon kalakip ang Defense Cooperation sa Pilipinas. Ang briefing ginpatigayon antes ang pagpresentar sa credentials kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni David Hartman, ang bag-o nga Canadian Ambassador sa Pilipinas. Sa nabaluan, gintawag sadto ni anay Presidente Duterte nga pamersonal kag insulto ang komento ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau angot sa human rights violations sa anti-drug campaign. Ginpahayag naman sa Department of Health nga mas manubo ang na-record nga fireworks-related injuries sa nga tuig kumparar sa nakaligad nga tuig. Suno kay DOH-OIC Secretary Dr. Maria Rosario Vergere, base sa ilang nga comparison report, mas manubo inisang 46% sa 5-year average period. Halin Disyembre 21, nakarecord sang 52 ka mga kaso sang fireworks-related injuries. Dugang 85 ka mga kaso ay na-report sa itong New Year's Eve nga nagdala sa kabilugan nga 137 tubtublasay sang aga Domingo, Enero 1. Pasiguro na ba sa Marcos administration nga ila padayonon ang pagtingguha nga akon palipoton ang mga proseso sa gobyerno sa 2023. Sunod sa Office of the Press Secretary, nagpando si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro sang gabinete nga i-streamline ang ilang proseso kag naghatag man sang ligwa sa mga opisyal nga nagapanguna sa mga ahensya. Sa year-end report sa administrasyon, ginpahayag nga luyag man ipasiguro sa administrasyon ang epektibo nga paghatag sang serbisyo sa publiko kag pakigbatuan ng korupsyon paagi sa pagdula sa tanan nga sahi sang red tape. Sunod sa OPS ang pagpaayo sang serbisyo sa gobyerno ang nalakip sa 9-point socio-economic agenda paagi sa digitalizing, harmonizing kag standardizing government data. Ginadusuman sa gobyerno ang pagpasangkad sa nga TradeNet, isa ka one-stop online shop nga nagatuyo nga may banan ang tion kag mapahapos ang proseso angot sa permit sa import kag export processes sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Inyong imamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. This portion is